komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ngayong hapon naman sa ang ito man pag-umusap sa inyunan at syempre, welcome sa ito pag-alagdat sa mga pagpalitan live. Sabado nga adlaw, Agosto 8, tuig 2020. Ang ito man papangamusta sa inyo, but anyway, sa mga nakapanyaga na dira, sa nagapahinay-hinay, pulo paliwaliwang, ito pasabado na, di ba? Upon ang mga mama kag papa, lola kag lola, mga tita kag sintos, kag mga kabataan. Kung wala ba lang kita importante nga himuon, pahimunong kita dira susulod sang aton na puloy-an. Tungod, tama na gid ka init, kag tama na gid ka alarming ang sitwasyon sa karon, ining COVID-19. Kag magluwas man sa mga kauturan, pahinumdum sa inyo, kay sa gihapon, diri sa itong sa Metro Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Isla San Negro, bisan gada guys sa Isla San Panay, sa apat na mga probinsya nandira. Aton man dira pagpangamusta, pero kabayo man kita nga kamo ga problema man, pareho sa among sitwasyon diri, natungod sa COVID-19. Tama, nagid kadamo sang naapektuhan. So, wala din kita na mahimo. Kundi pa dayon kita man nga magapangabay sa inyo, sa mga nagapasaway. Ano gid bala ang maayos kag dapat nato himuon para sa inyo. Isa sa mga panumdum neton, kay ti buwas nga adlaw, sa mga nagapamangkot, bala ano sa wing curfew man? Bala pa din man gihapon sa alas 10 ng gabi, ito alas 5 ng hapon, upon, ano ba? Si kagabi na halos, lapit naman itong gabi, kang nagwa yung executive order sa nga aton sa nga alcalde dito sa Sudad San Bacolod, Mayor Benny Energia, ang executive order number 52 series of 2020, nga sabihin, nagapahibalo sa itong tanan, nga ang curfew, umpisa iya buwas nga adlaw, Agosto 9. Mag-aumpisa alas 8 sang gabi, tugtog alas 4 sang kaagahon. Umpisa buwas, Agosto 9, tugtog ina sa Agosto 22. So, kinahanglan amat-amat na, kinahanglan pudo pa nung demonyo na, nga kinahanglan buwas ya, antes mag-alas 8, ara na kita sa atong panimalay. Pero kaya naton man kapulisan diri sa Metro Bacolod, makasiling bala kita nga
magapatigayon sila sa rekorida, no, natungod sa implementasyon sa bagong nga curfew hours, di ba? Pero istoryahan tayo na dugay-dugay, no? Kay dugang pag inaton nga mga update. Ang aton anay matahong nga lalantunon, na aton igalingaw sa inyo sa sininga hapon, halin kay Paul Anka, yes, Tita Wilma, ang aton matahong nga lalantunon. Okay, you are my destiny. Para man sa itong sinimang palangga, ang mga tagpalamati sa sininga hapon, te okay na da. Okay na, Tita Wilma. Ay nga mga ay nakamu, but anyway, saliwat sa ito man mga late tuners, good afternoon. Salamat man sa inyo. Kag sa mga nag-upo dira sa ilatag sa mga radio, 684 kHz siyempre, Tita Wilma, na? Updanay kita tubtub-tag na stress, kag ang maaaraman sa itong Facebook Live, sa mga gusto mag-upod sa itong via Facebook Live, pwede ka mo maka-search sa inyo Facebook account, Action Radio Bacolod. Kaga magluwas man Tito Wilma, ang mo naman sili website, na? Ang website, www.actionradiobacolod.com.ph. Kag sa YouTube, pwede lang kita maka-updanay tub-tub technology stress via Action Radio Bacolod dira sa YouTube. Okay na naman nga anak, ano? So relax lang ka mo dira sa nambal ni Tita Wilma tungod mag-off na kita iya sa sininga hapon. Napabati kay nalingaw pa na kamusta nga ato na matakum nga lelensunon para iya sa karon nga hapon halinto kay Polanca no You Are My Destiny. Pag magluwas man sina Tita We, sin Sabado subong adlaw hindi man kita wala kita problema nga basahon, wala kita sulat nga basahon, as scheduled ginaton as always every Saturday. Pero may i-share si Tito Wilma sa inyo sa siniiyak nga hapon, ha? Natungod na sa aton mga katigulangan, katigulangan gid Tito Wilma, hindi sa aton bala sa mga seniors naton, na dapat naton sila halungan
Kaya dapat naton sila matutukan sa pag-atipan sa ila, samtang sila man nagaedad na, kay may kabudlayan na ni para sa ila. So hindi man naton sila dapat pabayaan, kinanglantagaan man naton sila espesyal nga atensyon, panahon, ipawasyag ta aton sa ila ang pagpalangga. Di ba? Kaya sa tips man naton nga, ma-share sa inyo sa sininga hapon. Kahapon, Tito ano to gani? Ang eggplant, di ba? Eggplant tong share ni Tito subong niya, ano tong nasiplatan ko kay inaman. Isa na sa mga ginapanakot naton sa pagluto. Nan. Ang onion or sibuyas Bombay para sa aton na simple lang na yan nga himo naton na panakot kung kita magluto para magnamit pero ano bala ang mahatag sila nga kaayuhan man sa aton ikaayong lawas. And of course, ang aton ginapaabot sa kahapon ang aton horoscope sa adlaw-adlaw nga tanan. Inaiya kalingawan lang din naton, hindi bala? Kalingawan lang din naton ninatag sa kahapon makabati. Kita ay amon gila akong horoscope, ay amon galing akong lucky numbers, amon gini akong lucky color. Kalingawan lang ina na masiling man bala naton sa adlaw-adlaw may naton na routine sa aton pagpangabuhi, malingaw man kita. Kaya ma-divert sa makadali sa pihak sa atong sitwasyon sa karon, sa pihak sa mga problema nga aton ginapangatubang nga do hindi naton maintindihan ang aton pagpangabuhi sa karon. Una-una ang aton away sa kontra naton nga hindi makita sa aton mga mata. Ining coronavirus and COVID-19 nga ini nasa nahambal na naton kinahanglan lang din ang paghalong para sa aton gid. Wala sa iban, wala sa kunsing uman, kundi arigid sa aton tanan-tanan. Himuon na sang isa, dugangan sang isa, sa isa kapuloy-an, kung tanan nagaugyon, updan man sa mga kaingod naton sa aton komunidad. Sa bugos iya nga purok, pagkatapos lagi na sa purok ba sa kadto sa barangay, pasadto sa kabanwanganan, di ba? Hasta nga maangko naton kabugusan ang kadalagan ba ito kaya sa COVID-19. Pero daw kabudlay gid himuon kita Wilma. Tungod kabudlay sa ila tanan pangabayon. Amo na ganing hambal bala sa National Task Force Against COVID-19, ang workplaces ang ginakabig sa karon nga most critical areas. Kay dira suno sa ila pirmi nagakatabo inang paglapas sa minimum lang gid nga health and safety protocols. Kaya kung nagainatubangay, nagain ko na sa lubrahan, wala na ginatakod ang face mask. Wala na nag-observe sa social distancing. Kaya nga nagasalig mo, kilalahay kami, close kami, do something without knowing nga ay carrier, nagali sila sa virus. Dito, diba? Ay, oo. Dito sa nambal natin kaina, dito sa Bacolod, diba Tito Wilma? Ang curfew sa liwan. Alert kita buwas nga adlaw. Kay buwas man nga adlaw, mag-umpisa ang lockdown dali sa Metro Bacolod nga sa diin, ang i-lockdown ang tapilo sa mga dalagpo ng mga merkado diri patigayon sa disinfection, pagpaninilo man sa tagtaka merkado, di ba? Discontamination, di ba la Tito Wilma? Sa halin sa Burgos Public Market, ang Bacolod North na nagtawag sina. Sa Central Market, kag sa Libertad Public Market. Kung may sulusubra ka mo da, bakal na ka mo daan sa inyo kinahanglan para buwas, kung hindi, kung wala, di kita subong nga Sabado, ang ara na lang, makontento kita isang para gawi una itong buwas nga adlaw Domingo. Kaya tuwarte na gita, mabatsada na gita sanan kung daw ano naging kapuraot. That's why nga, mga anak, daw kabudlay kid, inchibihon sa sitwasyon sa karon. Diba? Sa bago gani, nabatian na naton, kaya nahibaluan man halin kagabi nga kainga, panawagan man, ang alcalde sa Ciudad San Bago, kay ti, nag-umpisa kaina, las 12 ang udto mo, diba? Din siraman ang public market sa Bago, kay ti, decontamination man, ti, magsira karon, magsira subong tawi sirado, napatigayon na nada subong pagpaninilo kapag disinfect, bukas man sila para sa itong mga kauturan. Ha? Uy, madumduman ko galing mga violators naton. Face mask, social distancing, kita naton sa social media.
ang mga nadagpan sa mga tagsaya ka police precinct number amo ni ara gatipon kundi sila ginabutang sa ginadako as the observant social distancing kundi butang sila sa gym nagaduluyuan nagakatulugan ang iba ara sa kilid din sa police station abi manuto na kamo himuon sa tanan hindi lang sang isa sang duwa kundi kita gid tanan-tanan. Okay, Tito We? Yes. Kag nasiplatan taman gani nga gin pagwa man to sa archdiocese sang Haro no dito sa Iloilo. Kinagapahibalo sila nga wala anay ginakanselar nila umpisa subong nga adlaw kag maghulat ng further notice kung saan uman magpatigayon sa public masses no mga misa ginkanselar mga liturgical celebration ginkanselar ana ina sa Archdiocese of Haro tungod man sining nagapadayon iya nga pagsaka sa numero sang mga nagakatatikan sa coronavirus. Kung live streaming na lang anay online, di ba? Pwede yan. Ang DTI gali Tito Wilma, ginapasiguro ni sa DTI representative nga si Iloilo City Representative Julian Baronda naghambal siya ginapasiguro kinahanglan siguruhon gid sa DTI sa Department of Trade and Industry nga hindi bala manghingalit ang mga negosyante sa presyohanay sining face shield kiti pila na lang kadlaw kita 15 na mo impose niya sa Department of Transportation ang paggamit ng face shield, di ba? Suno kay Baronda dapat bantayan niya sa DTI ang presyo sa face shield kasi siguraduhin nga hindi mag-overprice ang mga negosyante. Hambal niya nga matapos ang announcement ng gobyerno na mandatory na paggamit ng face shield sa public transport, gulpi lang iya nga nag-ibwal ang presyo sini taas na dason. No? Maano pang sinati siyempre, nagapanawagan man sa publiko nga mag-ugyon sa gobyerno. Sundon ang pagsuksok ng face shield. Kung nagasakay ka mo sa mga pampubliko ng salekyan, tungod nga mas mahal gidiya. Kagbayambot lang. Kung matapikan ikaw sa amo iya nga virus. Nakadepende na sa aton. Kaya naman siya, kung kampanti daw, okay lang yan mo, no? Okay lang gid sa ilaya, mga kalawayin bala naton. Ilan siya nun mo bala? Yan update naton sa DOH Region 6 kahapon. Ang province, do halos 100% aging saka. Sang nagwa nga resulta nga nagpositibo. Dili sa aton sa Bacolod, sobra man 100. Ang una lang anaton abiman, ay, di tanan na lang do halos nagaugtas. Ang tanan nga nagaugtas, amo ining gusto nga amo ining mga matutong nga nagasunod sa mga protocols na ginapatuman. Ang mga nagapasaway ti ambot sa inyo pag hindi ka mo mamati, pasulon nyo pa ng gobyerno sa ulihi, ilabinagid kong pamilya ninyo ang mamroblema na tungod sining COVID-19. Pero sa 8 na subong, sa Petsa 24, magabukas na ang klase para sa ating mga estudyante. Ari, ang Alliance of Concerned Teachers of ACT Philippines ay nagaproblema, nagakaluyahan na sila sa report sa mga teachers nga wala pa ang modules na paggaganito nila sa pagtudlo sa pagsugod sa klase. Naapektuhan man mo, naapektuhan ang modular learning preparation sa mga teachers sa ginbalik, especially dito yan sa NCR sa mga kaiting kaprobinsyanan dito, ginbalik sa MSCQ, ginpataas iya ang community quarantine sa ilang mga lugar. Ang hambal ni Secretary General Raymond Basilio, ang mga report sa karon nagapakita ng mga eskwelahan na nag-umpisa na sa module reproduction sa pag-bring sa modules nga paggagamito sa mga eskwela sa pagbukas ng klase sa mga eskwelahan ng mga divisions kaya ang promisa nila nga mag-print sa mga materials nga ini subong wala na untas tungod sining atong sitwasyon. Disappointed ang mga teachers sa pihak nga sila
amo iya ang na-assignan mo nga maghimo sa karon sila iyang gina-assignan nga maghimo sa activity sheet para sa modules. Wala pa sila sang may nakita ni isa ka kopya sa module sambal ni material. Asa sa karon gani mapilitan ni dyan aton mga teachers nga ganito na lang ang activity sheet sang nagligad iya nga full year. Okay? Paano ina karon matubo ang report sa mga teachers nga bisan may pila pa kasi pila na lang kasimana, umpisa na ang klase August 24, wala gid sila choice sa ila kundi maghimo iya sang ila sini lesson nga ara na sa ila, right? Kay kung hindi wala sa magamit iya nga mga material ang mga estudyante sa pag-umpisang klase. Kaya isa man sa problema sunod sa ila, no, sa mga teachers, amo iya ang reproduction cost. Wala na yung panahon ang mga eskulahan na magtipon pa sa pondo para dira tungod sa maliit na lamang na panahon nga nabilin. Resulta, nagapanawagan sa karon ang ACT o kung ini mga members ng Alliance of Concerned Teachers sa pamunuan niya sa GISED na kung mahimo magpatuman sa contingency plan para nga mapunan ang anuman nga kakulangan sa ahensya angot sa nagahilapit nga pagbukas ng klase. Ay, so, amo pa ni ang atong sa question. At tama na namin si Wilma. Ari anay balaho dali lang yan. Update kita sa pag-asa. Ha? Kaya kagina, nakareport si Action An, tropical depression, si Inteng. Pero sa update as of 11 a.m. sa Weather Bureau, ginapaabot nga dala sa lapta-lapta kag panalag sa pagbubo sa mabaskog nga ulan ang tropical depression nga si Inting sa bahin sa Bicol Region. Ang southeast monsoon o kung ining habagat magadulot naman sa mga pag-ulan-ulan sa Zambales, sa Bataan, Cavite, Batangas, sa mga probinsya sa Mindoro, sa Romblon, sa Northern Palawan, kalakip na dirang Kalanian, Coyo, kag Kalayaan Island. Kag Araman, panalagsan nga mga pag-ulan-ulan, ma-experiensya o gina-experiensya man sa karon sa bahin sa Pangasinan, dira sa may Metro Manila, diri man sa aton sa Western Visayas, kag iban pagid nga bahin sa Central Luzon, sa Mimaropa kag Calabar Zone. Ang paandam naman sa pag-asa sa mga residente, amo ang posible nga mga pagbaha-baha. Kaya siyempre, sa pagbubo sang ulan, sige-sige nga pagbubo sang ulan, may posibilidad magahumok ang duda landslide ang resulta. Kag si Inting, nagbulubaskog man siya, samtang nagahulag sa direksyon nga paaminhan sa Philippine Sea. Samtang nagapabilin iya nga malayo nga mag-landfall sa kadutuan sang Pilipinas ining si Inting. Pero ginasaligan naman siya nga magagwa sa PAR nato, no, Philippine Area of Responsibility, buwas sa hapon, Sunday afternoon. Si kaina alas 10 ng aga, yara si Inting sa 420 kilometro sidlangan, aminan na sidlangan, sa Kasiguran, Aurora. Ukon, 445 kilometro sidlangan sa Tugigaraw City sa Cagayan. Kag ang direksyon ninting nagahulag siya northward, no? Panakatundan na may kadasigon na 25 kilometro por ora. Kag may ginamonitor pagid ang pag-asa, isa pagid ka low pressure area, ara siya iya sa 260 kilometro nakatundan sa Subic, Zambales. Kag ang LPA nga ini nagapakita nga daw hindi din man siya magbaskog kag ma-develop nga maging isa ka tropical depression sa sulod sa 24 oras. Kag si Haring adlaw makayuhom kita kay nakabatsag kita sang kainit sang iya pagsila kaina. Nagbutlak ni siya alas 5:41 sang kagahon kag magatunod naman karon alas 6:22 iya sang Kasisimon. Pila lang ina na sang aton man update sa karon sa nagakatabo. Ari pagido ang piloto sang isa ka eroplano
patay siya sa plane crash sa Calicut Airport. Kay sige na bulubanta, 190 kataon sa kaisang Air India Express. Nagsadsad siya sa Calicut International Airport na tungod sa mabastog na pagbubo sang ulan suno ina sa report sang CNN News 18. Suno sa report ng CNN News 18, naglabot sa Justice Shetty ang napatay. Dala na dira ang piloto sa ngamuyang aeroplano. Samtang 40 naman katao ang gindala sa ospital. Bantayan maging sila naton ka mga updates dira Tito Wilma na Action Radio Philippine Standard Time ala 1:47 sa atong gali mga kauturan dira sa inyo pagkinahanglan man sa mga preska sa mga matahong nga bulat na personal man ninyo nga pagkinahanglan o kung saan man nga mansing pila naton ka mga importante nga mga commercial. Ang Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga. Okay.
Mayo lang ang pag-upod sa siningahapon na sa aton pagpangalagat sa this Mrs. Milo Cavite. Jeneline Patiga Diaz. Hello po from Cavite. Kay Marlene Diaz. Good afternoon to Wilma watching live diri sa Sumag. Kay Kadlaw lang si Tawe, oh. Jeneline Patiga Diaz, magandang hapon po sa lahat sa may minapasok ba. Elizabeth Malaka Gamala, ma'am, good afternoon. Please greet Ermi Hunko Orola on her birthday today. Thanks a lot. Keep safe and stay healthy. God bless and keep you. Yes, Sir Alex Fuentes, good afternoon. Action Tito Wilma. Kag happy weekend sa imuta. Stay safe sa inyo mandara. Tito Christian Rowa, mayong hapon sa inyo man. Yes. Maria Luz Grijaldo Macunat. Hello, Tito Wilma. Mayong hapon lang da. Sa aton tanan, mayong hapon ko sa aton tanan. God bless and keep safe always. Kay Jeneline Patiga Diaz. Diyan po sa minapasok sa may manang ko na si Violeta Patiga. Ingat po kayo. Paamo ka na. Zyril C. Mayong udto. Inde Maria Luz Grijaldo Macunat. Salamat man sa pag-upod kay Tito Wilma karon nga hapon. Yes, kay Miss Heaven, mayong hapon man sa imo. Kay Fritzy K. Jade Narciso, good afternoon maninay. Pamati, ari ka pamati kami. Yes, sa inyo, po dang imo sini Bana, dira kagang imo man anak, Fritzy K. Salamat gid sa inyo, kamaghalong man. Juna si Balios Bustillo, kamusta? Mayong hapon. Sir Nixon. Sir Nixon, posisyon, salamat. Ay, Sir Erwin Gonzalez, ari lang kami tits sa may Maaw, sa Maaw Public Market. Mayong hapon lang dira. Yes, mayong hapon man kay sino Nelny Realista. Nelny Realista, good PM, always lang ni monitor. Ari ko di sa Changi ko dalom niyo. Nelny, hi and hello. Dara lang gili sa dalom sa station. Kamusta lang? Mayong hapon da. Uy, halong da ha? Mayong hapon, tita. Have a nice day. Tita Tamyaw lang ko sa tanan nga taga-Bangga. 3C, Purok 3, Barangay 4, Himamaylan City. Especially my family there, Narciso family. Thank you, Tito. God bless. Halin ina kay Liza Monte Castro. Kay Jubel, mayong hapon. Yes, mayong hapon lang da Jubel. Sa taga-Shinda, Espanya, kay Lola Diling Daga, pamati adlaw-adlaw. Okay, balikan ta kamo da karon, relax lang. Alam mo na si 45, Action Radio Philippines Standard. Yes, paday man si Tito Wilmo sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ato na naitawi, Dr. Alfred Sirmengusen na ini isa man sa produkto sa Dr. Alfred nga hinwalin sa Pilipinas nga maayo yung pneumonia. Siyempre, Dr. Alfred
as mentioned kay ina, diba, namunog ni Tita Wilma kay ina, kay gusto ko man ni tandugon, para sa iton mga senior citizen. Kinahanglan sa iton mga senior citizen, dubli man nga paghalong sa karon, magluwas sa pandemic, nga atong gina-experience ining COVID-19, kinahanglan dubli halong man sa inyong mga ginakaon. Kay kung kamo ang nag-experience sa pre-existing disease, kung kamo hypertensive, kung ano man ang ginabatag ninyo sa inyong lawas, ikabalo, kita na prone kamo kay dasig sakitan sa ining makamamatay nga virus nga ini. Amo na nga ginapahalong, kagindira lang kamo yung ginapastay sa balay, di ba? Gani, sa ato naman mga palangga, sa ato mga kabataan, kay mga kaapuhan, please, tutukan man naton ang pag-atipan sa nagatigulang na. Masakit ako matigas sa senior sa desenta mo, hindi ko na gusto yan ba. Pero sa nagaedad na, nagatigulang natin nga ginikanan. Mabudlay man sa aton balatsagon nga malayo kita sa aton iloy o kung amay o ginikanan nga ara pa, no? Kung sino man sa ilang ara pa, nga nagaedad sila, pagkatapos kita iya malayo, di ba? Malayo sila sa aton. Si kinahanglan talupang doon naton ina sila. Si kung hindi naton iya pag-atipan nun ang atong siniginikanan, ano bala ang matabo sa ila? Yan. Ano na lang ini, diin ka na. Ha? Ang aton sining kapin pamay time na gusto ni nila magpaangga mo. May time na gusto nila magpaangga nga kabudlay para sa atong nga kabataan tungod mga malayo sila sa aton, ilabi na kung kamo may pangabuhi na, di ba? Kung may pangabuhi na, kabudlay gid. Kag hindi ginaton sila iya matalupangdan. Si ano ang himuunta ng okay na? Kag masiling bala naton nga mga sensitibo na ini sila. Di kung sensitibo na sila, gamay nga diferensya, mahinakit ni sila, sakit na nila yung ilabuo. Kita naman yung mga kabataan, kung very busy kita sa aton work, katapos kung may kaugalingon ka mga pamilya, kung may tagsa-tagsa na kamo pamilya, halos wala na kamo time sa ila, kung saan lang kamo may time nga mahatag sa ila, without knowing na ay nasakit na gali naton ang ila balatsyagon. So, tagaan naton sila nagkakaigo nga atensyon. Sometimes sila, ari pa kaupo naton, kag pwede pa naton sila mapatungdan sa aton panahon kag pagpalangga. Ilabi na kung may ginabakyag sila. Man kabudlay, gidya, kung malayo kita sa ila. Diba? Kapin pa ko nag-edad sila abi mga 80, na nag-edad sila bala mga 70 plus, mga amo-amo na bala, no? Ba, kabudlay-budlay, ginaiya. Kaluluoy gina sa ilaya na ano himuunta mga bagay nga makabulig iya para sa iPhone sini kabalaka kag gusto naton himuon para sa iPhone nagatigulang na nga mga ginitan ang mga senior citizen naton ang mga senior citizen labi na gid mga senior citizen nga wala iya pamilya bala nga imugid nga ng mga laon bala na tuod na ariyo. So hasyon na ni Tita Wilma. Lanupon ang tanan naton, well, let's say malayo ta kung sila sa lain nga barangay o lain sila nga syudad ari ta dito ba kinanplanuhon pa ang tanan antes mag-abot bala mga emergency situation. Kasi pag-abot niya sa ginatawag nga long distance caregiving, paano ka layo mo, paano ka na mahimo para sa atong mga nag-edad na ng mga kasigulangan, sa pagbisita naton dapat may ara gid kamo priority, no? Kinahanglan tagaan taman sila priority kung kaisa, kag dapat may nagapanguna man nga oportunidad nga makahimo kita sang sila man ka mga preparasyon para sa ila. Kinahanglan makaangkon ikaw sang support system. May ara ka kay let's say ari ka sa Bacolod, gobra ka diya tudo-tudo ka focus ka sa trabaho mo, pamilya mo ari diri, ara sila kundi nga banwa, kinahanglan may support system ka man para sa ila. Kapamilya abi ninyo, abyan mo nga close mo gid or tupad balay ninyo dira nga masaligan man nga pwede man makatamwa-tamwa sa iya o sa ila. Kinahanglan man
mangin friends mo man sila, bisan mga utod mo sila, bisan mga pakaisa mo sila, para bala mas mahapot para sa imo nga mag-contact sila sa tion nga kinahanglan, nga sa tion nga diin kinahanglan may magatamwa-tamwa man sa ila, kag kung may mabulig man sa ila, in case di man, muna bala, no? Hibaluon naton kung ara pagindugang, hibaluon paginaton kung ang iya layo sila sa clinic, layo sila basta may mga nurse sila sa tupan nila or doktor, or lapit na lang clinic, kaya sa mga banwa-banwaya na ikumpara din sa siyudad sa Bacolod mo, no, di ba? Ari pagid ang dapat mo i-preparar ay kuha ikaw copies and medical, financial, kag legal information sang odds naton. Or let's say, ginikanan mo man, or mama mo lang, or papa mo lang nga subong. Kalakip gid. Kalakip dira ang ilang nga status. Ang ilang status sa Social Security System, kung sa SSSS. SSSS, madama ang butawin. Tatlo lang ka-S. Kaya may mga kasulatan nga, syempre, ibili niya ina, o nila, no, kinanglan preparar mo man, a power of attorney, na special power of attorney, ang mga paperwork nila. Kaya kung may healthcare siya, kinanglan man, ipreparar ang mga papers para in case maglayan ng pamatsyag or dalon sa hospital or dalon sa ara, kompleto na iya na mga ID, let's say, sa iya senior citizen, ang iya man nga, ano pag ganito, ang iya pagid mga birth certificate, kinanglan na, tanan nga kinanglan gid kay nga, in kaso por kaso sa tiong sang emergency, kinahanglan mo, nan. Kapin pa kon, knock on wood, madala sila sa hospital tungod lain nila pamatsyag, mo yung atake sa ilan na ginabatsag iya nga balatian. Ang ila senior citizen ID, kag kung may healthcare sila, may PhilHealth sila, tatlo gina pwede na nila iya ma-enjoy sa ila billing, hindi na enjoy ng mga lipay, kundi makabenepisyo sa ila. Diba? Bang ila billing sa ila nga bills, mabuhin ang PhilHealth una-una. Ikaduha ang ila nga ID sa senior citizen. Ikatatlo kung may healthcare sila. Kaya healthcare ulihig niya sa tanan. Kag kinahanglan para matagaan mo man atensyon, paghatag mo yung atensyon, ano na sila, kay para sila special sila, ginakatuan mo, kag ulikin mo gid. Ang ilang nga doctor's appointment, kinahanglan din. Kinahanglan ay na check up permi, kinahanglan din ha, kagabalo ka isang diagnosis, kung di ka man to kakadto, or let's say, hindi mo man siya matalupan, ang ginasaligan, saligan nga maghatag pagtamod sa inyo, sini mga kuha ka gina informasyon halin sa ila. Ang maayog kinahanglan i-access gid kung ano ba na ang mga bagay nga nakahatag sa iya kaayuhan o kung medyo problema nagdugang sa isa ni ginabatsyag nan. Dason magpangayo man kamo advice sa inyo sa ila sini mga doktor kung may ada gid may or kung magkadto pakonsulta kamo kinahanglan gid, no? Kung bala kinahanglan gid siya dalon sa hospital or pwede lang sa balay para sa ano man nga para sa medical treatment. Kasi kabalugi kita nga kung pwede pa lang hindi madala sa hospital, subong yan ato ng mga seniors, hindi ta pag-ipadala mo. Kaya tungod sa mga ginapangatubang yun nato, subong nga, problema, no? Ini-away naton sa coronavirus. Isa pa dyan, bisan magpasaway na ina sila, ginikanan taman, or let's say si nanay or si tatay lang nabilin, bisan magpasaway, intindihon din natin. Hindi pagpiliton kung anong gusto natin. Isa sa pinaka-importante nga bagay nga mahimo mo, ipabugal mo gin ang pagka-independent ng ginikanan mo. Tandaan din na sila iya nagasigilang na nagaigad na. Very sensitive pa ina sila. Bisan makita nila ang mga apo nila, bisan dulce lang na din maagda, or makaon ka saging, di mo maagda. Tandaan mo, batsagon gina nila, amo sila kasensitibo, nga kinahanglan, maintulin pa na mo. Dapat intuon pa na sila, kasi, kay ila pa matsyagan, do mga bata, sila ba na? Kaya tandaan mo, hindi mo sila
sila dapat pasundon sa gusto mo, di ba? Amo na kalabanan na siling sa ito na mo kabublay magpadako sang ginikanan kamang na ulugtasan tuod-tuod ken, no? Pero hindi gali naton sila dapat pasundon sa gusto naton. Kay tandaan naton sila gihapon ang ginikanan nga dapat masunod. Yes, literally at itaw insakto na pero kung sala na ipabatsad lang hinay-hinay, hindi pagasigan, hindi pagsingalan, mo kaluoy din akong kaisangan. Kabayilan siya sa iya kahilwayan, sa gusto niya, yang himuon siya kaugalingon kagihambal. Okay lang, tapos paintindihan lang, ha? Kay gusto niya maghimo sina sa iya kaugalingon, nga iya ba lang i-enjoy ang ina nga bagay, bisan sa panulok naton sala, ina tungod sa ila nakasbulangon, kag sa ila sina memorya. Magluwas na gila siguro kung uli ano na sila or may dementia sila. Tandaan din natin mga anak kita, padulong man sa amo silang asosasyon. Okay? Ang ari pagid kontribusyon sa ibang pangamyang sa pamilya, paano Tito Wilma? Sa kadamon sa atong pamilya, isa sa inyo maghahatag sang dako nga responsibilidad sa pag-atipan. Let's say, kung nara sa ila puder. Pero ang long distance caregiving, masiling sa bala, ara pa sa may age sila, katawo nga dapat maghimo sila, ikaw isa man. So, sino man ay nakatuka na magbisita, kinanglan manawagin, no? Sa pila man kami mo sa pamilya, kag sa mga abin, para nga, mapiparar mo man siya, mapainchindi mo man. Kaya may ara iya kung kaisa nga inang, ka-awkward, nagibala, inatungod man sa ila ka, sa ila pang idaron, no? Nga, kabudlay, painchindi mo. Abi ninyo, kabudlay, gid man mag-atipan, ilabi na kung mga 80s up na ang aton sa ni elders na kinahanglan tuon man kita kung paano nila naton sila iya ba paayunan kag mapaintendi kag mapabatsag naton sa ila nga palangga naton sila. Kinahanglan mangin balanse man ikaw, da? Ang pag-atipan sa mga tigulang kinahanglan kinahanglan man inasang nagakaigo nga emotions natin, kag ang aton man physical nga ikasarang, ilabi na gid kung permi nagapasingit, nagapanglampot, damo na sila sa mga kapalpakan ni ginahimo, kay nga tigulang na sila titawi mo, di ba? Kaon sang gusto, kinahanglan pakaunon ginaton sila sang gusto ka, paintindi yung ga-enjoy ginabala sila, basta kabalo ka lang, sa sautan kapag kung nalipay sila sa ginahimo mo sa ila, pero kung pabayaan gani naton kag inasunglugo naton kag puntahon tuon naluoy di ko maglangitaw mo so na matulog bala na luwa mo tulog ka mga tigulang bala nga ara man may mga kabataan pero wala balaga pabatyag na ara sila para sa ila ginikanan. Tandaan lang ginato niya ako niya mahambal ko gid lang wala kita hindi kita permanente sa kalibutan kundi kita tanan gulang, nagakasigulang, kung kita kabataan, kag may ginikanan kita, may nanay kita, may tatay pa kita, pabation naton sila sa, I love you, Nay, I love you, Tay, mabatian pa na ina, saan o ka pa na mahambal, kung nagatupo ng ila duha katukod, kag hindi ka nila mabatian, bisan ano pa na kasinggitan mo sa bilog na kalibutan, hindi kanila mabatian. Kung anong gusto nila kakaunon lang, sa husto, na, kada kinang napapahuwayan man sila sa gusto, palakat-lakaton nga sort of exercise. Kaya kinahanglan tagaan din natin sila special na attention. Nami nga pag-atipan, tratasyon, nami nga pag-atipan sa ating mga katigulangan na mga pasaway. Minsan may pagkasalawayon, may pagkaulianon. Tigulang na mo, no? Isan budlay gawa intindihon palanggaon naton sila. Kaya kung wala aton mga ginikanan, wala man kita diri sa kalibutan. Tatay, yes. Kaya nanay, palanggaon naton. Okay, so gamay lang, gusto ko lang ni ipabatiyak sa mga nanay naton, na nanay naton nga dapat naton halungan, isa lang ang nanay naton sa kalibutan, isa man ang tatay naton sa kalibutan. Ay, ang bahay ni Karo Banawa ba lang, iingatan ka. Ara, ba't yung ititawid sa inyo?
mahal ay makamtan kahit na sandali kita'y mamasdan. Ligaya'y tila bang walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo ay gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, Okay. aakay sa'yo. Okay. Para sa ating mga Iloy, sa ating mga may sa ating ginikanan. Pangarap ko na makamtan ko na. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Okay, iingatan ka para man sa itong sini mga ginikanan, especially sa itong mga Iloy Singpuluyan, sa mga senior citizen naton, sa mga young at hearts naton, whatever, kung ano may tawag ni Tita Wilma sa inyo, love, love, love dito mo sa mga kabataan, no? Labi ng kabataan ninyo at sa malayo. Silinigan isang isa naton ka, panangatag palamat siyo, Tita We, kanami isang topic mo about mga parents, damo, ginang mga anak ang maka-realize the job the way I salute you. Ophelia, salamat yun sa imo. Ophelia Galero RC dira sa may Isabela. Salamat, Git. Yes, araw man dira. Mami Pila, Mami Diana Consolacion, Daddy Boy Consolacion, good afternoon dira. Kay Nanay Dayin, mo ini mga senior citizen, yung mga
puwerte man ang mga abilidad na. Maramiling na din naman sila, Carlos Esweti, Ginging Pero, sila na comment, salamat man. Kag yes, kay batchmate Hinidino ka din, salamat sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon, kay Ashley Virgo, salamat din. Miss Jean also said, afternoon Tito We, kay yes, Ederica Ford, sa OTTG, ara siya nagadala sa nga Christine Taxi, extra careful gid na sa pagdala sa nga salakyan, kinahanglan gid tungod punto ng aton, hindi makita iya nga sa away. Ederica Ford, salamat gid mayong hapon man inday wala inigid sa Action Radio. Nagapamati naman kami dito sa barangay sa kada hapon God bless. Teddy Tucaro Senior, yes, dila man sa pamilya Inson, no? Mayong hapon lang dila. Especially kay Roward, kag kay Lysel, salamat man. Dayan Garcia Baisa, Pitawe, solid listener from Isabela, salamat din sa inyo. Nga itong ginanay Celebrity Code itself, pwede naman sa itong sini balik si Tita Wilma pagkatapos ng mga ini. Diin ang... Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una,
mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang COVID standard man, nasa 20 dose na. Yes, padayon man si Tita Wilma. Pero ang ato man ay Zenton Plus Gold na honor. Kay Lilibet Padillo, I'm watching. Stay safe. Salamat man. Kay Nelmy, yes, really struggling mo pilido, girl. Okay, standby na ang aton Tita Wilma nga ma-share sa inyo karon nga hapon ang tips to hambal ko bala, di ba? Abi ko mga horoscope ko, hindi pa gali. Okay, ang hambal ko ang sibuyas bombay or sa English ano gani onion, na? Hindi lang pampanamit sa aton ginaluto, kundi may health benefits man ini siya. Kinanglan hibaluon gid naton ina. Di kabalo ka nga ang sibuyas bombay, hindi lang nga simple nga panakot sa aton ginaluto, na? Ang utay condiments, no? Mga spices nga ina. Damo na sila benepisyo, hilaw man o kung luto na aton konsumuhon o kung kaunon, may benefits din na sa aton lawas. Kag ang sibuyas bombay, nagaangkon ini sang iron, no? May antioxidants man ini, kani nga mga importante nga mga bitamina. Rich man ini sa vitamin C, kag D, kalakip ang folate. Abi niyo dumduman kung iba lang speaking of sibuyas bombay, ang share bala ni Senator Jesus Cordero, pag-uso bala sa trangkaso, piling niya amon, simple lang, dumduman niya kung sinanay niya. Ang hinahimo na kung nung sibuyas bombay, kaping pangpula, pihakon niya sa tunga. Tapos ipamutang sa kilid ng portahan, sa puno kag punta sa bintana, di ba bintana naton, may corner-corner, sa left corner kag sa right corner, nabutang na ginakihad ko no tunga, nabutang tanan nga bintan para hindi maglaton. Kaya nga di bala pag kasuhon, hindi magpanaog sa inyo balay kung hindi ka mo tanan matapon. There's something na amo na mo silingon ni former Senator Chase Subong Governor. Hindi ko na malipatan. May ibang kita nga mga sila nag-practice na nila, di ba? Effective man ko no. Pero ari ayo, may pila pagit sa mga maayo nga benepisyo ang aton man pag-consume or paggamit sa sibuyas bombay. Una-una, pangbalansi sa temperature, no? Sa temperatura. Kabalo ka nga, ang sobra, no? Sobra okay na nga i-mix na ito sa pagkaon o kung magkaon kita sibuyas bombay kon summer season, nami na ganit hinabalanse yan atong body temperature. Ina tungod ang sibuyas bombay nagaangkon sang cooling properties. May ara siya ginaangkon nga ginatawag na volatile oil nga makabuligid para mapabalansi ang temperature sa aton lawas kung mainit ang panahon. That's why namin gali magkaon sibuyas bombay during summer season. At least, no,
Kag okay man, di ba? Hindi, sakto din man tawag. Okay man ni. Nabi man ni siya kaunon, bisang hilaw. Ukon, i-mix sa mga salad-salad na ba na? Vegetable salad, ba niya sa kinilaw, di ba? Bisan maglapwa ka lang gali dahon kamuti, buta mo sibuyas bombay, kamatis, di ba? Yes. Magluwas sina. So, hindi man siya nga makakontrol sa imo mataas na blood pressure. Kamu mga senior sa dito, kamu binasapit ko ni tawi, asin pa kayo na mo. Ariyo, para sa inyo, sa mga nagaedad. Or, sinuman. Nara na lang tawi para mahagan-hagan. Sinuman nga hypertensive, no? Mataas ang inyo blood pressure. Basta nga may hypertension, kung taas ang inyo blood dugo, pwede man ninyo i-mix ang sibuyas, bombay, ukon onions sa listahan sa inyo mga palamahawon o kung merienda sa kapunanon. Kaya nga, ang bombay, rich in potassium na siya, vitamins nga makabulig para mapabilin o mamintinar ang normal nga pressure sa imo sini dugo. Bawing-ying, alam sa giya, bara yung siya nagapamate. Hindi ba lang hypertensive ka man, ara iyeng nga namin sibuyas bombay gali. Okay. Kag ops man na siya para sa mga kauturin natin nga may mataas nga blood sugar. Sa mga diabetic, kinahanglan mo man na ilakip sa imo food diet. Ang mga diabetic natin ng mga kauturan. Ang sibuyas bombay sa aton sa hiligay noon. Sa sibuyas bombay, gitaya mo, kasi kung magsilindang sa sibuyas na, ara nga sibuyas dahon, di ba? May sibuyas bombay, amo na sa laba ang dahon, di ba? Pag siling tayo nga bombay, amo ng onions, kaya nga agali, ikaw masigwe, kagid na daw yun. Hindi, ang sibuyas bombay, ang glycemic index ng bombay, mas manubo sa dapat nga 10 nga ginakonsumo sa mga may diabetes. Gamay lang gid ang ginaangkon sini nga carbs or carbohydrates. Pero mataas ang iya fiber content. So ang amo sila nga kombinasyon kon properties kinahanglanon gid para nga mapabilin nga normal ang blood glucose levels sa mga diabetic. Okay. Isa pagin, para pagitawi. Mapabaskog ang gut kag ang heart health. Sa atong heart. Ang imong corazon. Corazon niya. Hindi kaya ang gusto-gustuhan niya kadamuon sa fiber kag probiotics nga ginaangkon sa bombay. Dako ang kapuslanan sina. Para ano? Para nga magapabilin nga healthy ang aton gut. Anong gut na ginawakal mo, Tito Wilma? Ang aton bala pang tunaw sa lawat. Na, kag ang kondisyon sa aton corazon. Okay. Sa imo regular nga pagkonsumo sa sibuyas bombay, malikawan mo ang indigestion. Na hindi ka bala matunawan, especially na sa mga young ones naton na budlay na, medyo may kabudlayan na sa pagpatunaw nila, di ba? Okay. Makabulig ina para nga makontrol man ang imo cholesterol level. Nga, makapaayo man para sa imo heart. Pamalupit kita nga sa karon nga panahon, kinahanglan make sure nga healthy ang atong ginakaon or ang atong ginakonsumo adlaw-adlaw. Sa kadamuon sa mga nagauso sa karon, kag sa kadamuon sa nagalapta nga masakit sa karon, kag sa ginaatubang nato nga pandemic sa karon, importante nga may nagakaigo kita nga inug-away. Kinahanglan very healthy gid ang aton lawas, di ba? Kag mintinahon din naton ang regular exercise. Hindi, siyempre, kung nag-aedad, nandiyo mabulubod lang, bisan lakat-lakat, walking lang, brisk walking, di ba? Brisk walking lang, okay na. Hindi din nga mag-jogging, hindi nga pabudlayan, hindi nga lawas, or maglumpat-lumpat, or mag-exercise, gid whatever, na hindi naman kaya sa powers ng lawas ninyo. Ang paglakat kag ang pagpabalas, okay na ina. Kaya kinahanglan ninyo, tulog yan, pahuway. May nagkaigo ka mga oras sa inyo pagpahuway. Tulog namin din na pagtulog. Kag magkonsumo sang masustansya nga pagkaon. Ano neton ang mga degrade nga pagkaon,
mga saucy nga magpagaon. Damo wala sauce, hindi na siya nami para sa inyo. Na? Mga ginisa pag tatawid kang ginagamit sa ibang sa sibuyas Mumbai, hindi ba na ginagisa nila pa sa pandita kaya humot nani? Pwede naman bala nga hindi kung magisa ako dugang ko na lang na, kaya ako personally, kaya ako galuto sa ginakaon ko, wala na kuya gagisa, na why na ko gagisa, pero ang panakot sa inugisa mo, ara man gihapon, na putang nila yung tabla jutay tubig, kaya lang sa ibutang lang na siya tanan, kakun anong iniisubak, dira, na kan amulo na pang, nami man siya, sa buruso man siya. Para nga ma-lessen ang fat, ang oil, kaya yung kaisa, ang tapana ang nag-trigger man sa imo ginabatid. Di ba? Yes, Tito Wilma. Okay, enough na enough. Ang atong tupiko na kahapon, eggplant, subong onion. Sa Lunes, ano makita? Tadang ngautan sa, makita, tadang ulo sa merkado, manulok-tulok, naman takal pangitaon ba naman ang benepisyo yun sina. Okay, Jeneline Patiga Diaz, diyan po sa minapasok sa mamang ko si Violeta Patiga, ingat po kayo. Aara lang Tita Wilma, na? Yes, Miss Heaven, okay, good ko. No, thank you, kids. Marlene Diaz, salamat. Dali, good lang, Tita Wilma. Ang atong galian ay Dr. Alfred Spearman, Gustin Chokowad TV. At ang commercial break. Sample Plus. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon! Radio!
Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi agon protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot nga rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mga handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi agon protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot nga rekomendado sa World Health Organization. Yung voting standard one, let's watch what I'm padayon month, this is my life. Yes, Kero, sabi ko, hindi ko nila salamat din mo yung hamon, kamusta lang. Okay, ang ito na rin Dr. Pinoy, 100% pure spirulina, wala lang mo chemical, wala sa malayo nga side effects sa ito ni Kaya yung lawas na ito ninadlaw-adlaw. Ginapabaskog niya ang aton mga body cells para nga magbaskog man ang aton immunity, ang aton immune system para minubato kita. Sa kung ano man nga makalit, especially ini virus nga makamamatay nga ini. Kinahanglan healthy kita. Kinahanglan proteksyonan nato na aton kaugalingon, ang mga health protocols silmuon man naton, kag syempre ang pag-inom sa Dr. Pinoy Quality diba? Adlaw gina pagbugtaw sa pero kung may ginagawa balatin 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon, nagpag-inom sa Dr. 4411299. Kailangan tayo ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated, Park District sa may Lopwas, Mandalagan. Mamakalina sa mga butika dito sa inyo sa kalugar. Available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Boys Pharmacy, kag sa tanan man nga the Generic Pharmacy. Okay na. Kadto kita sa inyo tagsa ka mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope. Sa mga nagasaulugan na dira sa ilang mga birthday today, no, happy birthday. More years to come, good health and wish naton. Kag syempre be happy lang, ma. Kag ano pag ititawin mo para sa ilang, ma, kinahanglan halong man. Okay. Una ko na ng zodiac sign nga Leo. Sa mga Leo, na tao Hulyo 23, Octubre, Agosto 22, Leo, kung maglabot na gidbala sa tik ang imong paghimugong sa kaugalingon mo. Doon naglabot na sa putok-putukan, balang pagkuntulan mo sa imong kaakti. Mas magkapaayo, palikaw ka na lang anay. Kaya nga, kung patulan mo, kaguyan mo ina, hindi namin matabo. Si problema din, no? Madali ikaw nga makakita sa away. Diba? Pero mas tandaan mo, mas manami yang nga nagakabuhi ka,
nga wala ka sang kaaway, bisan pigado lang, matawhay kag malinong ang imo paghulag, di ba? Kaya nga, dapat mo inalikawan, subo nga adlaw dali ka mapikon, kadali sa imo manginit. Kinanglan hugton mo gid ang pagdisiplina sa kaugalingon mo. Amo nang kinahanglan mo. Masuwati mo nga mga numero 9, 13, 14, 20, kag 31. Lucky color, violet. Sa mga Virgo, ang mga Virgo na tao Agosto 23, subtong Setyembre 23. Yes, Virgo, wala siyang malain kung hibaluon mo anay ang mga bagay-bagay antes ikaw magdesisyon. Hindi ka magpadali-dali. Kag hindi ka magpadala-dala sa silabo sang imo balityagon. Mga masuwati mo nga mga numero 3, 15, 22, 25, kag 37. Lucky color, red. Kadto kita sa zodiac sign nga Libra. Ay mga Libra, Setyembre 24 tubtub Oktubre 23. Libra ara sa usto nga banas para sa imo kaayuhan ang imo ginausoy sa karon. Gani padayon ang ginahimo mo. Kag kung pwede pa lang, kung maibulig ka man lang, hindi mo ina pag-idalok sa iban basta sa kaayuhan. Mga maswerte mo nga mga numero 4, 14, 22, 34, kag 39. Lucky color, aquamarine. Kadto kita sa zodiac sign nga Scorpio. Sa mga Scorpio, na taong Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Ari Scorpio, habang sa imo horoscope po, kung sa imo pagpati, gusto imo himuon padayon na. Likawan mo lang ang kung ano man nga klase sang pagpanahor, kag hindi ka man mag-inom sang alak karon nga adlaw. Magpakabuot ka hambal sang imo horoscope. Masuwerte mo nga mga numero 4, 19, 30, 34, kag 39. Lucky color, orange. Kadto naman kita sa zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius na taong Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sa mga Sagittarius, karon nga adlaw mo pagsika. Sigurado ka sa kaugalingon mo. Gani handa man ikaw sa pagatubang sa anuman nga klase nga pagbaka-baka, ba energetic ka subong ba. Kag kung pwede, Sagittarian, padayon na lang ang imo katampad. Ang imo honesty sa imo self kag sa tanan. Masuwerte mo nga numero 2, 19, 22, 38, kag 45. Queen, it's your lucky color. Yes, Capricorn, Disyembre 22, tubtubingero, 19. Sa mga Capricorn yan, hindi malain kung daw langit kalapad ang imo handom, ang hindi lang ginamit Capricorn, kung wala sa buhat ang imo handom. Kung wala mo ba lagi na-actionan, handom ka lang handom. Na? So, kinanglan bulag ka. 4, 12, 18, 30 kag 36 imo nga mga masuwerte nga numero. Blue is your lucky color. Batian mo ang imong zodiac sign. Wala pa titawi. Don't worry. Kaya nga, una pa lang ito nga bahin. Pagbasa na ito sa mga zodiac sign para man sa itong horoscope. Diba? Okay, anay, Tita Wilma, ang DTX 500 capsule, anay, kinanglan ugalion din nato. Fine, pagkatapos na ni. Life.
labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok Kaya, mayang hapon lang din sa inyo, pero patapusin dito ito sa ngayon, now, Aquarius, sa mga sa mga Aquarius dira, pamatin pamatin yung horoscope, hindi mga tao inerubing, ito pero dyan si Oncho, nami ang imo handom. Ang kulang lang din sa mga handom, among implementasyon kag-aksyon. Kinanglan, manindugan ka sa imo pagdesisyon. Amo na, hindi ka lang maghandom, wala, kinahanglan gid. Ang handom mo, plaguhan mo kag-aksyonan mo, para may pabot hindi ka wala. Masuwat mo yung numero. 7 Justice Days, 2021 kag 42. Brown is your lucky. Sa mga Pisces, February 12 to March 20, ay ikaw naman Pisces, masaligan dako ang imo kapuslanan. Dako nga kapuslanan ang bungakon sa imo ginagimo. Kung ano man ang ginagawa mo, ginapalakad sa karon, maging successful. Mas mo mga numero,
1-3-34-41-45. Aries, Marso 21 tugtong Abril, Justin 9. Yan sa mga Aries, abi mo, karon nga adlaw, ang imo palangga, madinong kaduhaon. Galihalon ka sa komunikasyon, pagpakikomunikar sa iban. Kaya nga, imunan siya. Maghalon ka. Narsumati mo nga mga numero 9, 15, Justice 7, 39, 41. Lucky color ocean blue. Taurus, ang mga Taurus naman nag-20 to Mayo 20, malapit ikaw subong sa mga tao ng mga palalahog kag sundugano. Di sila pagsapaka para nga wala gamo. Kaya nga, alipot mo pasensya. Mas wali mo nga mga numero siya, 15, 26, 30 kay 36. Fuchsia is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman, Mayo 21 to Junyo 21, pagpaninguha din kay sakripisyo, ang muna yung klaro na sikreto para sa kanilandaan. Alaman sa imo kaugalingon nga buhat, nagkadepende ang imo palaaboton, no? Sa imo ginihimok sa karon. Mas wati mo nga mga numero 6, 12, Justin 9, 24. Yellow is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman ni tao, Hunyo 22 to Julyo 22. Karon nga adlaw Cancer, pangin makuyan ikaw. Kag kung wala ka disiplina, kapahama ka nang nagahulat para sa imo. Halong ikaw. 8, 9, Justice 7, 29, 34, mga masuwati mo nga numero. Batian nyo ang inyo. Tag-define para man sa inyo tag-horoscope. Para iya karon nga adlaw. Ano ganito Sabado. Agosto 8 to Indus Mil. 20. Ay, yung malipat ka pa man. Okay, ako parang malaga mga pita dugay-dugay. Kala stress na dugay-dugay kinagla naging mudura na mainit na tubig upod man. Ang atong Zental Plus Coffee Mix. Ang kape ngayon sa dugay. Toyo kay Example. Siyempre, ang kape nga, suwabe nga, aroma suwabe ang timpla, kag suwabe ang sabor. Diba? Erwin, dira sa may Maaw, kay pangapin na sila na day kuko sa may Maaw Market. Ang Zenton Plus Coffee Mix, kinahanglan gid nato nina sa pagpangapi every afternoon. May kape ka na may bulong ka pa. Pwede na mabakal sa mga tindahan dira sa inyong lugar, kay diri man sa amon sa Bacolod, pwede pagid ikaw maka-order online kay ma-deliver mismo man sa imo balay. Pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag Kalusuganyan Facebook page. Tandaan lang naton ang authorized online distributor sang Zenton Plus Coffee Mix sa mula ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika de Alternativo Medicina. Sa sinianay nga bahin ang kita mag-Filio Player, hindi niyo sa Hiduma para sa itong orasyon emperata at ang pagpangamuha. Orasyon emperata by sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa Coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 Coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian.
kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sa tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa pag-ampon was Domingo sa tanan nga tion sa tagsagatiun sa nga pagpapangamuyo. Iupod naton ang aton kaluwasan sa pagsasansa. Kinahanglan padayon kita. Hindi kita mag-untat sa pagdangop sa iya, kag pagpangayo sa iya kaluoy. Pagpangayo sa iya katawaran sa mga kasalanan nga ato ng himo. Na Ginoo, hindi kami pagpabayo. Ilabi ng among sa kapamilya. Ilabi na mga seniors sa Rizal. Kag syempre ang tagsang mga kabataan. Ang dugon ang ilatag sa kabalatsagon kag mapalahimunong na sa ila iya nga sa ilatag sa kapuloyan. Okay? Kag sa nahambal man natin Tita Wilma, mayong hapon lang anay dira kay Alma Concepcion, Alma Posisyon. Salamat man dira. Kag kay Alma Gonzalez Posisyon, kag kay Miss Jane, dira sa may sumag, salamat diyan. Okay, ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat kit sa itong sini mga palanggang mga palamati. Sa bahin, magpaalam na si Tita Wilma sa ito na pagpangalagad sa This Is My Life, kag Sabado Subungay Law. So happy weekend para sa inyo tanan. Salamat man sa akong mga partners dira. And ito naman Bible verse for the day, halin sa 1 Peter chapter 3, verse 9. It says, do not repay evil with evil, or insult with insult. On the contrary, repay evil with blessing. Because of this, you were called so that you may inherit a blessing. Salamat sa liwat pagkapalanggan ito ng mga palamati Domingo buwan. So, happy weekend, happy Sunday and happy family day. Halong gid, and God bless us all. Tugtog naman liwat sa Lunes, standby sa matahong nga drama, mensahe sa pagsiguma. Una sa balita, una sa aksyon, sa makulod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.